Hi! Kamusta ka muna na? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Lovely for Women. Iyan ni siya ni Sarah Jessica Parker. Pambabae ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, presko kag tinlo nga makahoy kag mabulak. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have lavender, martini, bergamot, mandarin orange kag palisander rosewood. Ang lavender presko kag tinlo nga nota. Ang martini naman ilimnon nga malakag sopistikado. Bergamot nga mahamot nga citrus, mandarin orange nga matamis nga citrus kag palisander rosewood nga mahumok kag matamis nga makahoy nga nota. Kag for the mid we have patchouli, orchid kag narcissus. Ang patchouli, may pagkaduta na siya kung simutan. Tapos, ang orchid, synthetic na siya nga nota nga do pantasiya kung simutan. Tapos, narcissus nga, may pagka-animal nga bulak nga bastante. Kag for the base, we have musk, woodsy notes, cedar kag white amber. Ang musk kadakop sing hamot para hindi magtudo-tudo lapta. Tapos wala gin lista gid kung ano gid, basta makahoy siya, no? Woodsy notes. Tapos cedar, mahamot nga kahoy, kag white amber nga pampainit. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa ako, ibilin lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!